11 ka panimalay ginlamon sang kalayo sa syudad sang Rojas. Tinig-ang nga napabayan, posible ginhalinan sang sunog. Si Rojimar Sukal dito nakatutok. Gintupok sang kalayong 11 ka mga balay sa Philippine Railway Street, Barangay 9, Rojas City. Mga alas 2:40 kahapon sang hapon. Nalakip sa sunog ang balay mismo ni punong barangay Eufrosino Asarcon. Kagang ancestral house ang ila pamilya. Dugay nila, old house nga nga no? Sana pala gitukod. Isang 1962. Oo, 1962. Totally born gid, ubos gid mo balay. Ay, may nanay balay. Ang amon nga ancestral, ubos gid kami ari mo kundi sa pihak. Ubos man, may bilit. Sunog kay Sarcon nga nakita niya ang kalayo sa balay sang pamilya Aguirre. Apang wala niya mabalaan kung sa diin naghalin ang kalayo. Apektadong 12 ka mga pamilya kag duha ka mga nagarenta sa nagluntad nga sunog. Sunog sa Rojas City Fire Station. Ginabulubanta nga naglabot sa 3,650,000 pesos ang halit sang sunog. Halos tanan niya mapamalay sa lugar. Ang human sa light materials, gani madasig nga naglakta ang kalayo. Sa bulig sang Volunteer Fire Brigade, nadeklarar nga fire out ang sunog matapos ang duha ka oras. Nagbukihan mo gani ko kaya nga bala ayos kan. Sa pagpangimos, way natin ko kapangimos amon nga panimalay. Ginatumod pa sang BFP kung sa diin gidman naghalin ang kalayo nga base sa inisyal nga investigasyon, posible sa tinig-ang nga napabayan. Rojimar Sukal dito para sa One Western Visayas.